Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sang sagrada pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Father, let me live. Don't take away my life. Father, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning, when it is conceived in the mother's womb, until the time you take it back to yourself. Amen. Let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me. And you hold me in your arms. You'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa, ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address
Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Jolina and Melay po, ang batang Pinoy, batang tiki-tiki. Alaga ni Mami kaya malusog. Magana kumain, iwas sakitin, sulit. Tiki-tiki vitamins in drops and syrup. Unilab yan. Mahalagang paalala, ang tiki-tiki ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Batang Pinoy, batang tiki-tiki. Alaga ni Mami kaya malusog, masagana at iwas sakit. Yan ang tatak tiki-tiki. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligit stock ng alas 6 sa gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng Kalibutan. Welcome na sa pagpanagad sa Bombo News and Views Sunday edition at lakta sa Domingo. Petsa 14 sa bulan ng Mayo sinitig 2023 para sa mga nanay, mami, mama, kag tanan nga mga iloy. Happy Mother's Day! Kagkaroon kanto kita sa atin yung mga headlines. Sa atin nga balita lokal, 22 ka mga drug users sa paidalan sa rehabilitasyon. Nakagraduar na sa community-based drug rehabilitation program sa Barangay Sumag, Bacolod City. Isa ka construction worker ginapangita pa matapos maanod sa suba sa syudad sang Sagay. 3-time crown holder sa mga international pageant para sa Mrs. category. Ginpaambit ang mga inagyan bilang iloy subong nga Mother's Day. Isa ka estudyante sa Bacolod nakabaton sang 30 ka university admission scholarships gikan sa mga eskwelahan sa Estados Unidos kag United Kingdom. Living statue kag pantomime performance ang grade 12 student sa Bacolod downtown area. Pamaagi sinigod niya mapakaon ang pamilya kag makaeskwela. Sa balita national, alyansa sang Philippine kag US Air Force ginpabasog pa matapos ang pagpatigayon sa Cope Thunder Exercises 2023-1. Pinakamataas nga international passengers sa Ninoy Aquino International Airport humalin sang magumpisa ang COVID-19 pandemic naka-record sang Abril. Branding campaign sang Pilipinas sa bus advertisement sa London ginatag sang Office of the Presidential Advisor on Creative Communication sa balita international. Matapos ang 5 kaadlaw nga pagbayluhan ay sang missile attacks, Palestinians kag Israeli forces nagpatigayon na sang ceasefire sa Gaza Strip. Sa balita sa hinampang pambato sa Pilipinas sa Taekwondo Jeans Christy Elaine Alora daog sang gold medal sa 2023 SEA Games sa Cambodia. Sa balita sa entertainment, actress kag TV host Valerie Concepcion ginanunsyar na nga siya ang nagabusong. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligit stock ng alas 6 sa gabi. Kagamoy at makabumbotan yung mga headlines sa karon. Sa irin nakita si detalye nasa nga ito nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Macy of Famen. Kag Bombo Zodi Foro the second kakaroon sa naktas detalye na sa nga ito nagapanguna nga balita lokal. Nagpatigayan sang moving up ceremony ang community-based drug rehabilitation program sa Barangay Sumag, Bacolod City sa 22 ka mga persons who use drugs o kon PWUDS. Mayo 12, 2023 ginpatigayan ang nasambitan nga seremonya kung sa diin natapos na sa ang 22 ka mga PAWODs ang community-based drug rehabilitation program sa Barangay Sumag, Bacolod City. Ginpangunahan ni IAI Jeanette De Reyes, ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa paghihiwat sang graduation. Yara man didto ang Barangay Anti-Drug Abuse Council kasubong man sanday Honorable Saichi Marie City Councilor, PNP City Director Police Colonel Noel Alenio, Police Captain Rondel Tapang, Hepe sa Bacolod Police Station 8, Kadak Assistant Program Coordinating Police Captain Joven Lavilla, kag mga representatives na ikan sa City Health Office, Philippine National Police, Department of the Interior and Local Government o DILG, kag Department of Social Welfare and Development o DSWD, kasubong man mga religious sector. Padayon pa ang pagpangita sa isa ka construction worker nga naanod sa suba sa syudad sang Sagay samtang nagapanguha sang kayog o kon river clams. Ang insidente ang nagluntad sa suba sa Barangay Paraiso, Sagay City kahapon apang napilitan niya untaton ang search and rescue operation kagabi bangod sa babaskog nga water current. Ang search and rescue operation ang ginpadayon subong nga adlaw sa pagpanguna sang Sagay City Disaster Risk Reduction and Management Office kaupod sang Barangay Council sa Barangay Paraiso, Sagay Marine Reserve, Philippine Coast Guard kag mga pumuluyo sa lugar. Samtang inserbihan naman sang search warrant ang 54 anyos nga lalaki, residente sang Purok Kasagingan, Barangay Mailom, Syudad sang Bago, sang Mayo 12 sa paglapas sini sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o CONARA 10591 arestado si Geoffrey Robaton, 54 anyos, sa trabaho bilang isa ka elektrisyan na kumpiskar kay Robaton ang isa ka unit
sang caliber 38 pistol nga wala sang serial number. Duha ka caliber 38 live ammunition kag isa ka gray nga sling bag. Naarestong suspitsado nga sa karon yara na sa kustudiya sang Bago City Police Station. Bilang kabahin sa Mother's Day celebration, ginpayag sang 3-time crown holder sa pila ka mga international pageant para sa Mrs. category nga ang nagapanguna sini nga prioridad amo ang iya mga kabataan. Si Cristel Frolen Bulabon ang may 6 ka kabataan nga ginalakipan sang 5 ka lalaki kag 1 ka babayi. Kung sa diinlon say professional na ang mga lalaki sini nga ginalakipan sang 2 ka engineer, 1 ka doktor kag ang 1 ang nagatraining agud mangin US Navy samtang ang 11 anyos sini nga babayi ay 1 naman ka beauty queen. Gindumdum sini ang tion niya siya ang battered wife sa una nga bana kag kun ano kabudlay para diri sang ginpili nila nga magbiya sa bana matapos sini ginlumsan ang 1 nila ka anak. Kasunod sa pagbiya sa bana nagtinguha ini nga makakuha sang trabaho kag siya ang ginpasulod sa 1 ka karaoke bar apang matapos nakita sang iya amo nga siya ang baguhanon kag naibaluan nga naga-breastfeed pa sang bata. Ginatagan ini oportunidad nga mangin telephone operator sa 1 ka Singaporean company. Siya ang ginpadala naman sa nagkalain-lain nga pungsod bilang sales representative kung sa diin may nakahugugma ini nga foreigner. Apang suno kay Bulabon, siya ang ginpapili sang lalaki sa tunga diri kag sa iya mga kabataan kung sa diin mas ginpili sini ang iya mga kabataan. Panindugan sini nga siya ang mahimo makapangita sang linibo ka nga lalaki apang sa piyak sina magapabilin niya nagapanguna sini nga prioridad ang iya mga kabataan. Aminado man ini nga mabudlay ang trabaho sang 1 ka single mother kung sa diin sang yara sa abroad naga-sideline pa ini sa paglabada sa iban pa nga mga Pilipino kasubong man nagamap sa 1 ka fast food chain. Apang ini ang iya nga ginbuhat para matagan sang mas maayo nga balay, pagkaon kag mapaeskwela ang iya nga mga kabataan. Suno kay Bulabon handa sini nga isakripisyo ang iya nga kalipay bisan pa ang iya kaugalingon nga kabuhi para sa iya nga mga anak kag sa pihak sini ginakalipay niya nga ginapakita man sang kabataan sini ang ila nga pagpasalamat. Ini bangod na eksperyensyahan man mismo sang iya mga kabataan ang mabudlay nga kabuhi kung sa din sila ang nagasud-an lamang sang asin antes pa makaayuhan kag makatukod sang kaugalingon nga negosyo. Kaupod naman sini ang iya mga kabataan sa pagpatigayon sa mga charity works kaangay sa pagbalik sa ila ginhalinan nga lugar kung sa din madamo sang tuman man kaimol ang sitwasyon kasubong man sa mga orphanage kang home for the aged kasubong man sa mga balatian kaangay sang cancer kag sakit sa korason ilabi na nga survivor man sa nasambit nga balatian ang isa sini ka bata. Fulfilled ini bilang iloy bangod nagdako ang iya nga mga kabataan nga maayo, wala sang bisyo kag wala nagaupod sa hindi maayo nga barkada. Sunod diri ko nahimo niya ang tanan para sa kabataan bilang 1 ka single mother, wala man sang rason agud hindi ini mabuhat sang iba nga iloy para sa ilang nga mga kabataan nga gindala sa taguangkan sang 9 ka bulan. Samtang pahanumdom naman sini sa mga iloy nga responsibilidad nila nga hatagan sa pagpalangga kag maayong kabuhi ang ila mga kabataan. I'm just happy and proud na kayo ang mga naging anak ko. Na hindi ko kayo pinagpalit sa kahit anuman na pwedeng i-offer sa akin for my own happiness. Because you know why? Kayo ang happiness ko. There's nothing in this world, not any material thing in this world can replace that happiness that you guys have given me. You are my life. Without you, I am nothing. And to all the mothers out there, always remember this. We are women, we are strong, we have conquered all the pain that we have suffered for the 9 months of bearing a child and giving a child. Walang anumang pagsubok sa buhay na hindi natin kayang dampasan. Kung nagawa ko yon, single mother of 6 kids, there is nothing in this world a mother can't do. Nabatian ang pahayag ni Cristel Frolen Bulabon, 3-time international crown holder sa Mrs. category. Samtang nagdangat na sa 30 mga university admission scholarship nga nabaton sang 1 ka estudyante gikan sa mga universidad sa Estados Unidos ug United Kingdom, sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Julian Martir, ginpayag sini nga siya ang nakagraduar na sa senior high school kag sa karon siya nag-eskwela sa Alternative Learning System kun ALS. Ang may sini ang 1 ka tricycle driver samtang iya iloy ang 1 ka soft drink vendor. Wala naman nakahibalong iya pamilya nga siya ang nag-apply sa mga university scholarship sa masobra 40 kay mga eskwelahan sa luwas ang pungsod, partikular na sa US kag UK, gikan sa masobra 40, yara na sa 30. Ang napasaran sini nga kalabanan gikan sa universidad sa Estados Unidos samtang isa diri ang sa United Kingdom. Sunod diri,
Siya nagumpisa sa pag-apply bilang international student duha na katuig nga nakaligad samtang sa Agosto 2022. Ginumpisahan na sini ang pagtipon sang requirements patag sini nga ang financial aid ang merit based gani ini ang gamay lamang nga balor kag hindi maka-cover sa gastos pag-eskwela abroad gani ginalantaw sini nga magpili sa kung ano ang may pinakamaayo nga offer samtang ginatinguan lang sini nga makakuha sang outside scholarships. Mathematics and Computer Science naman ang kurso nga ginsudlan sini sa nasambitan nga mga universidad bangod dumalin sa elementary hilig na sini ang mag-solve sa mga math problems suno kay Martir. Ginpili sini nga mag-apply sa mga universidad sa Estados Unidos kag United Kingdom bangod may himata ini nga mahimo matiniran apang sa karon. Dako nga kabudlayan sa iya ang ginapangayo nga requirements partikular na ang mga financial documents kaangay isang bank statement kay certificate of parents income nga wala ang iya nga mga ginikanan sa piya ka bahin. Naibalan lamang sang pamilya sini ang iya nga achievement matapos nga mabasahan sang ilang ang kaingod ang news article na tuhoy sa pag-angkon sini sang 30 ka mga university admission scholarships. Ginkakibot naman ini sang iya ginikanan kag tuman man ang kalipay kay excitement sa posibilidad nga ang ilang nga bata ang mahimo nga maka-eskwela abroad. Determinado naman si Martir sa handom bangod hindi siniluyag nga buyan ang oportunidad samtang luyag naman sini nga mahatagan ng sang kaugalingon nga balayang iya nga ginikanan kasubong man mapaggustuhan na mga ini sa luyag nga kaunon sa palaabuton siya ang nag-apply man para sa Commission on Higher Education o CHED Scholarship kasubong man sa University of St. Lasal, Bacolod o USLS bangod sunod dire. Samtang silang wala pa sa kasarangan nga makabiyahe abroad, ginalantaw sini nga mag-eskwela anay diri sa syudad sang Bacolod. While may malang mama ko yung wala sa kabalo, wala sa idea nga nag-apply ko. Actually, wala ko gitangin ng balay nga nag-apply ko sa abroad. Ma'am mo, ginahulot-ulat ko lang yung reaction. Gabi ma'am, hindi sa ma'am na doon na stand sa all the time sa akon. Ang gingatag nila sa akon nga scholarship, sir, na merit-based na, sir. So, meaning sa achievement lang naging basis, sir. So, hindi kita need-based. Ginagawa pa nga, balad ako nga financial aid, balad sir how. Similar ways sila nga alternative, which is pwede ko ka-apply for outside scholarship nila or mga accredited na sila mga companies na pinabuligan nila mga international students. Ang kabas pagpayag ni Julian Martyr, estudyante nga nakabaton sang masobra 30 ka mga university admission scholarship sa US kag UK. Naga-perform sang living statue kag pantomime ang isa ka grade 12 student sa Barangay Singkang Airport National High School agud lamang makapadayon sa pag-eskwela kag mapakaon ng ila pamilya. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Richard Whiteman Obina, bata pa lamang talento na sini ang pantomime. Apang bangod siya ang introvert, wala niya ini ginapakita. Apang bangod sa tuman niya kapigaduhon kag sila ang halos wala na sang makaon, nagrisgo ini sa pag-perform sa Bacolod downtown area agud niya sila ang makasurvive. Sila nga 5 ka mag-ulotod ang ginabuhi sang ila iloy nga bulag na sabana pinaagis sa pagmanicure. Si Obina ang ikatatlo naman nga sa mag-ulutod kag ang mga utod sini ang nunsay may ara na sang pamilya. Dako naman ang pagpasalamat sini sa iloy bangod apisar sa tuman kabudlay sang sitwasyon bilang isa ka single mom, wala gid sila ginpabayaan. Si Obina ang naga-perform sa Bacolod downtown area every 2 days samtang ang performance ang iya naman ginabuhat sa sulod sang 3 tubtob 8 ka oras. Aminado ini nga ang mahimo makaapekto sa pag-eskwela apang ginatinguan na lamang niya na mabalanse ang oras. Apisar nga madamo man sang nagayamuhat kag nagasaskaw sa iya ginakabig na lamang sini nga inspirasyon ang mga tawo nga iya mapalipay agod magpadayon. Sa umpisa ginapintahan sini ang iya nga lawas apang sa ulihin nagdesisyon na lang si Obina nga magsuksok sang puti nga jacket kag delargo bangod ang pinta ang naghatag sang malain nga epekto sa iya nga panit. Apang apisar nga nagapaligo ini sang balhas, nag-enjoy gihapon si Obina bangod madamo siya sang napalipay, partikular na ang mga kabataan kag makabulig pa ini agud niya sila ang may makaon. Bilang street artist siya ang makakita sang 200 pesos tubtob 800 pesos sa isa ka adlaw. Ang pinakadako sini nga kita ang iya nabaton sang siya ang nagperform kadungan sa panaad sa Negros Festival kung sa di naka-income ini sa masobra 1,000 pesos. Patag sini nga wala siya nagapilit sa paghatag sang dako kag santo lamang sa kabubuton sa luyag nga maghatag apang may ara man inisang eksperyensya kung sa diin ginkuha ang iya nga income sa naglabay nga lalaki. Sadto pa man handom na ni Obina nga magpulis apang sa sitwasyon sang ila kabuhi. Ginalantaw sini nga hindi pa niya masarangan ang pag-eskwela bangod sa kakulangan pinansyal. Handom naman sini kun makatapos nga matagan sang mas maayo ang kabuhi ang iya nga pamilya.
Ako idea ma'am tungod sa kapigadoon namon ma'am. Sa una ma'am gusto ko na gini pagwakas o nahuya ba ko ma'am. Nasta nga wala kami makaon sa dadlaw so balik ging paminsa ako na lang bali amo na lang ning wave nga para makasurvive makakaon sa adlaw-adlaw pag nako man nga bulig para sa akon nga pamilya kag sa akon nga mama kag makadugang man sa pag-eskwela ma'am. Nabatian ang payag ni Richard Whiteman Obina, grade 12 student, naga-living statue kag pantomime sa Bacolod, downtown area. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, ginapahanom dun sa humiliya sa mga Domingo, kadungan sa Mother's Day, nga dapat pamalandungan ang pagpasalamat sa baganihan sa aton nga kabuhi ang aton nga mga iloy. Sa humiliya ni Reverend Father Francisco Perez, ang parish priest sa Triumph of the Holy Cross Parish, ginatag sini nga ang iloy nga nagasakripisyo sang kabuhi sa tiyon nga magbunag sang ilang mga kabataan, ang kaangay may kay Ginoong Hesus nga nagasakripisyo sang kabuhi para sa tanan nga tawo. Yun pahanumdom sa ebanghelyo ang ulihi nga pahanumdom ni Hesus sa iya nga mga gintutunan dun sa diin, ginpaig sini nga higugmaon ang kada isa inibangon. Ang gintutunan ang wala ginakabig ni Hesus bilang ulipon, kundi ang mga ini ang ginatawag nga abyan. Samtang ang abyan naman ang nagasunod sa ang nakahibalo sang iya mga tinutuyo. Patag ni Father Perez nga hindi makasiling nga nagahigugma sa Dios nga hindi makita kun bisan ang mga kasilingan ang ginakaugtan dugang pasini nga wala natapos sa pagpalangga sa kada isa ang sugo ni Hesukristo kundi ini ang pagpalangga sa kada isa nga kaangay sa pagpalangga niya sa aton. Patag ni Father Perez nga kung ang pagpalangga ang natapos lamang sa personal na paglantaw, ini ang madamo sa ang limitasyon kangay sang estado, itsura, edad, kagiban pa apang ko ng paghigugma ang santo sa ebanghelyo. Ginalantaw ang tag sa ka-individual nga ginhimo sa imahen sang Dios. Ginapahanumdum man ni Jesus nga kung ang isa ka persona ang nagahambal nga palangga ang Ginoo apang ginakaugta ng isig katawo. Sila ang mga butigon kag ang paghigugma ang gikan lamang sa ilang mga baba. Suno kay Father Perez, dapat binagbinagon kung kumusta na ang aton nga relasyon sa aton mga abyan, kung kita bala ang nagabinutig sa ila, kag kun ano pa ang maskara nga aton nga ginasuksok agud lamang nga palanggaon santo sa ebanghelyo. Ang paghigugma ang dapat nga makita sa aton, ang matuod nga paghigugma dapat man nga pamalandungan ang aton nga relasyon sa aton nga pamilya, ilabi na sa aton nga mga iloy. Ibalik ulit ang refleksyon sa aton nga mga balay. Kamusta ang inyong relasyon mga mag-utod? Kabataan, kamusta ang inyong relasyon sa inyong mga ginikanan? Di ang siling sa aton Ginoo. Kaging siling kuman sang last Sunday, ang huling hagubilin, the last discourse sang aton Ginoo sa aton tanan, nagsiling siya. Hindi ko kamo pagpabayaan. Magabalik ako sa inyo. Pero ang ginasiling ko sa inyo, love one another. Magkikugmanay kamo. Ang kabayan sa pagpayag ni Reverend Father Francisco Perez, ang parish priest sa Triumph of the Holy Cross Parish, oras sa Bomura de Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligat sa takna alas 6 sa gabi karon. Sa ilo ng sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita nasyonal. Nangin madilalagon ang ginpatigayan nga Cope Thunder Exercise 23-1 sa Philippine kag United States Air Force sa pungsod matapos ang opisyal nga pagtakop sini kahapon na patigan sa Clark Air Base sa Mabalacat City, Pampanga. Ang closing ceremony sa nasambitan niya aktibidad ang intambungan sa mga miyembro sa 5th Fighter Wings ng Philippine Air Force kag 14th Fighter Squadron sa United States Air Force halin sa 35th Fighter Wings ng Pacific Air Force. Ang Cope Thunder Exercises 23-1 nga dungan nga ginpatigan sa duha ka pungsod ang nagpaidalom sa hugot nga practice sa mga ini ang nga nagapakita sa makusog nga pagbuligay sa duha ka Air Force. Ang pagkatakop sang Cope Thunder 23-1 ang ginalauman niya masundan pa sang mas dako nga practice nga pagapakigbahinan sang mas damadamo nga mga tinawo kag air asset nagikan sa pareho nga Air Forces. Ini ang gintalana sa Hulyo 2 tubtob Hulyo 12, 2023 nga target ang makaangkon sang komprehensibo kag dako nga numero sang puwersa sa mga militar para sa deployment sa mga military personnel kag equipment kadungan sang pagpanghangkat sa air mobility kag combat readiness sa mga ini sa isa ka operation environment. Ginpabugal sang Manila International Airport Authority nga naka-record ini sang pinakamataas nga numero sa mga international passenger sa Ninoy Aquino International Airport humalin sa nag-igo ang COVID-19 pandemic sa pungsod. Para sa bulan sang Abril subong nga tuig sunod sa MIA, naka-record ang main gateway sa pungsod sang 1,677,779 international passengers kag 9,089 international flights.
Ini ang doble pa sa numero sa mga pasahero kag flights nga na-record sang Abril sang tinalikdan nga tuig. Ginreport man sa MIA nga kung updon ang domestic passenger kag flights, naka-record ang naiya sang kabugusan niya 3,666,503 passengers kag 22,816 flights sang Abril subong nga tuig. Ini ang equivalent sa 50% pinapasaka nagikan sa na-record sang Abril 2019 antes pa man nag-igo ang pandemic. Ginpayag naman ni MIA Officer in Charge Brian Ko nga nakabulig sa pagbubos ng international travelers sa pungsod ang summer season kag ginagrab man sa maini ang airline promos kag ila na tipon nga kwarta agod makalagaw pagkatapos sang masobra duha ka tuig nga pagsirado sang borders sang Pilipinas bangod sa pandemic. Ginalauman man sini nga magapadayon ang momentum sang recovery para sa turismo kag aviation industry sang pungsod. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginatag sang Office of the Presidential Advisor on Creative Communications nga ang branding campaign sang Pilipinas ang wala sang tinutuyo nga i-promote ang tourist destination suno kay Presidential Advisor on Creative Communications Chief Paul Soriano ginlunsyar ang branding campaign sang Pilipinas nga We Give the World Our Best, the Philippines. Agod niya mapasanyog ang pangalan kay reputasyon sa mga Pilipino sa bugos nga kalibutan kay mahatagan sa pagkilala. Isa sa unang communication output sa nasambit nga proyekto amo ang bus advertisement sa London kung sa diin nalakip ang Pinay-British nurse nga si May Parsons, ang labing una nga nagtublok sa bakuna batok sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Suno pa sa ahensya ginpagwang nasambit nga ad kadungan sang koronasyon ni King Charles III sa London kung sa diin madamo sang international crowd ang nagtipon agad niya magtambong sa maragtason nga event apang na misinterpret ang nasambitan niya London ad bilang kabahin sang tourism campaign promotion sang Pilipinas. Samtang silent makta sa detalye na sang aton mga balita sa luwas ang pungsod. Matapos ang 5 kaadlaw nga gyera nga nagresulta sa kamatayon sang hindi magdubo 34 ka mga Palestinian sa gisa ka Israeli, ginpatuman ang ceasefire sa Gaza Strip epektibo sang Sabado. Sunod sa Palestinian kag Egyptian officials, ang ceasefire ang nagsugod alas 10 ang gabi o kon apang samtang nagahilapit ang deadline dinusena naman sa mga missiles ang ginpalupok kamalin sa Gaza padulong sa Israel kag nag-trigger sang mas dako pagid nga airstrikes kalabanan sa mga rockets ang na-intercept naman sang Israeli defenses. Pagkatapos nagpatak ang 1900 GMT, duha pa ka missiles ang ginlunsyar nga may dugang nga Israeli airstrikes antes nagkalma ang tanan. Kag sa katapusan nga balita, international temporaryo nga nahilway matapos ginpahanugutan nga makapiyansa si Anay Pakistan Prime Minister Imran Khan. Sunod sa judge sang Islamabad High Court, ila pahanugutan na mahilway si Khan sang tubtob duha ka semana. Ginaresto si Khan sang National Accountability Bureau bangod sa aligasyon sang korupsyon. Ginakusahan ni Khan ang ila army chief nga yara sa likod sang iya pagkaaresto. Madumduman nga naglunsyar sang protesta ang mga supporters ni Khan nga naga-question sa nasambit nga pagkaaresto sa iya. Napalin si Khan sang tinalikdan niya tuig paagi sa no confidence vote sa mga mamalidha kag gumalin sadto nangin kritiko na ini sa pagmanage sang gobyerno ni Prime Minister Shehbaz Sharif. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. The 32nd Southeast Asian Games in Cambodia 2023 updates. Nangintagdaog sa gold medal ang pambato sang Pilipinas sa Taekwondo Jeans nga si Christy Elaine Alora sa 32nd Southeast Asian Games sa Phnom Penh, Cambodia. Ang 33 anyos nga si Alora ang isa ka Olympian sa Rio de Janeiro sa 2016 kay nakakuha sang gold medal sa SEA Games apang naperdi sini si Thi Hong Nguyen sang Vietnam sa final sang women's 73 kg class. Ini sa karon ang unang nga beses nga naka-gold medal si Alora humalin sang 2013 sang iniya nagpartisipar sa parehas nga division sa Myanmar samtang nag-debut naman ang Filipino weightlifter sa 32nd Southeast Asian Games kahapon kung sa diin sila ang nakakuha sang 3 ka silver medal. Inegin patisiparanan day Angeline Colonia, Lovely Iran, kag Jan Sineza sa women's 45 kg, women's 49 kg kag men's 61 kg events. Samtang sa National Basketball Association o kan NBA, nagapati ang coach sang Golden State Warriors nga si Steve Kerr
nga madamo pasang mapabugal nga talento ang core sang team nga sanday Stephen Curry, Klay Thompson kag Draymond Green. Apisar sa kaperdiyan sang team sa match sinibato sa Los Angeles Lakers sa Western Conference Semifinal Series, na pierde ang Warriors sa 122-101 sa same 6 akon sa game 6 sang semifinal sang Western Conference kahapon suno kay Coach Kier. Madamo pasang mapabugal ang tatlo sinika players nga sanday Curry, Thompson kay Green nga ginakabig sang coach bilang high-level players. Dako ang pagpati sini nga may potensyal ang team para sa championship apisar sa kaperdihan. Aminado man ang coach nga sa karon mas maayong nga hampang sang Lakers kung ikumpara sa ila kag ini ang masubo para sa team kag sa mga players ang Warriors labi na nga wala pa ini makaagi na pierde sa Western Conference Playoff Series sumalin sang ini ang nangin coach sang team sa tuig 2014 kag sa karon ang unang nga beses nga tubtub lamang sila sa semifinal series sang Western Conference. Kag sa balita sa entertainment, ginkumpirma sang actress kag TV host niya si Valerie Concepcion niya siya nagabusong sabana sininga si Francis Sunga kahapon isa ka adlaw antes sang Mother's Day. Ginshare sini sa social media ang iya pictures samtang nagauyat sang ultrasound kag nagapakita sang iya baby bump. Iya ini ginbutangan sang caption nga 1 is great, 2 is fun, so why not add another one. Ginkasal sanday Valerie kag Francis sang 2019. Kag madumduman nga may bata na si Valerie sa anay nobyo sini nga si Jeremy Carag nga si Heather Fiona nga nagdebut sang nakaligad nga tuig. Samtang mayara man sang bata nga babae si Francis sa anay nobya sini. Gin-congratulate sa mga showbiz friends ni Valerie ang couple kung sa di nagpadangat sang congratulations sanday pokwang Harlene Budol, Jelly de Belen kag Carla Abellana. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa gabi kagumayad na mga kabumbo kabugsa namon niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Sunday, edisyon na adlaw kita sa Domingo, petsa 14 sa bulan na sang Mayo sinitog 2023. Kag sa tanan niya mga nanay, mama, mami, kag tanan niya mga Iloy, happy Mother's Day. Kaya karon standby na kita sa tumusunod ng programa ang Bombo Report. Ako na Bombo Harana kag iban pa. Kaupod natin si Bombo Daniel. Leksyon na sa kasta katapusan. Kami na inyo nangintag balita. Bombo Macy of Famine. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kag karon sa naman niya Bombo News Analysis padala sa aton maukod yung tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel. Leksyones may tigulo kulang nga supply. Pagkakulang sang supply, sang kuryente, kasami na lang nagakatabo ini. Gani sige-sige nga brownout aton maaguman, ilabi na sining tig-ilinit nga kapanahunan. Liwat-liwat ini nato nangin problema. Gani ginaduso ang nuclear nga planta. Ipatindog sa tanan nga rehiyon, dapat pagatun-an ini nga desisyon. Mahimo nga iniabi ang pagapunggan sa mga environmentalist nga nagamarcha sa dalan. Kangay sa tuanay sa natabo sa Bataan, moderno nga planta ang ginpunggan. Sa pagduso sang nuclear nga planta, tani idungan man ang renewable energy ta. Kay kakulang sang supply ang mapunggan kung renewable energy ang magatabang. Ang ini nga panguna-una ay pananawan ng ginpadala ni Rogelio Santos sa Barangay Tangob, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
akon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
atihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sun. Kabilan sa pagpaalagad sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban papit sa 14 kita sa bulan sa Mayo 2023. Liwat kita pagpalagad sa pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana sa sining gabi upod sa inyo alagad sa kanginan ini si Bumbo Daniel Lecciones. Ini si Bumbo Daniel Lecciones. Updin niyo ako tungkol sa tagna ng alas 9 sa gabi. Sa sining palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. This time mga kabanan, ang pangimbukada nga ambanon nga aton igadulot sa inyo ang ambanon nga may tigulo dalawi daw. Dalawi daw ikaw kun mag-ambahalon, yung mong talanion may pinalaybay, duhang larawan mo sa dalang buhanon, iwata sa bukid kataw sa baybay, tumandok sa bukid na buntag sa bayan, dayon sa tuburan nga daw ang turawan, tubig nagatigay sang imo kaanya, kag nangin sa langit buglas mong larawan, diwata sa talong bulak nga ilahas sa kapalaran, kadaw kapasimbalan alibangbang lamang labing makas, makagsuyok sang kayuyok sinangsipan, satong kagatibot na punoy himayat sa isang payat
kita nagsumpaan. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan, sang tugmang pangalan. Satong kadalihon nga puno'y himaya sa isang kaya't kita nagsumpaan. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan, sang gugmang pangalan. Ito mga kabiyanan ang ambanon nga Dalawidhaw. 5 minutos ang nabilin, kamagandang titastak ng alas 7. Mayang gabi lang sa ukon good evening, bumudan greet ko kay Maricel, Gloria, Maria Luisa, Avelino, Roldan, Charis, Paul Gamboa, Glory, ukon Clory, Rolando Danyuso, kag request ko, it's hard to forget, ukon Ala-ala ikaw. From Anisita Gamboa. Mayang gabi, bumudan, ari kabi Regent Pearl Alihis, nagpamati, request kami dandan so ito. From Doc Paul Onyal. Pagid, mayang gabi lang sa kay Gmar Comisilio Mertisano. Sa niya, good evening, mumudan. Monitor lang kami di sa Canlaon City. Request lang ko tani pangabuhi sa uma. Paligman tamyo kay Mario Martizano nga nagpamati. Gid permi sa 630 kHz. Basta Radyo Bumbo. Mayong gabi lang sa kay Juart Mandagit Tones. Sige, this time mga kabayanan, ang unahon naton nga igapabati ang request amo ang ambanon nga may tigulo ala-ala ay ikaw. Malilimutan ko pa ba aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang ala-ala ay ikaw. Ang ating suyo ang walang kasing tamis, sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid, kung minsan bang magbabalik. Kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang ala-ala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang ala-ala ay ikaw. Ala-ala ay ikaw. Kung minuto na bilin, kamagadangat kita sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa.
Isunod na ito ng banon nga may tigulo, it's hard to forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dukhan ko kapanag-iya. I miss you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kahit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit. Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to It's hard to forget. Nagdulong siya sa oras, 3 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7. Mayong gabi man sa kay Nunoy Villarde. Good evening, Bumbudan, pwede ka request Greenfield para ina kay Nanay Elisa G. Boraw sang Cruising Pulipandan kag Happy Mother's Day sa aton tanan ng mga nanay. Salamat kid Bumbudan from Jima Filomeno. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang gali ang akong lola nga si Elvira Jergos sang Barangay Saga sa Bago City nga naga pamatingid si imo. Salamat. Maayong gabi, Bumbudan. Patamyaw sa kay mama ko gahikot pa niya pong kay Papa Kuliyo ga pahuway. Patamyaw sa family ihar sa kay pa-request sang song Kampo ni Ladyo o kundi gani mutya sang kasakit from Chirian Bolivar Ihar. Kag subuman mayong pagpamati man
sa kay Leo Baygar. Siya bumudan liw ko great liwat sa tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangigay Negros Occidental. Bumudan madamo gid nga salamat sa imo. Sige. Din pagid. Sige. Kag dugang pa nga pangapanamyaw, bumudan gyud PM liwat ma-request ko liwat sang baliling para na sakon bana nga si Larry Filomeno. Thanks bumbudan from Jima Filomeno. Sige, this time mga kabayanan, ang isunod naton nga ambanon, kaya request amo ang Greenfield. Ang ambanon nga Once There Were Greenfield. No? I-request ni Jima Filomeno. So, pagkatapos ang Once There Were Greenfield, isunod ba naton ini ang request nga Kampo ni Ladyo. Okay, so unaw naton Banwa, unaw naton ang Once There Were Greenfield. Okay na, Bumbo Paul? No? Ang kuwan na, ang cover na ang cover lang sa Once There Were Greenfield. Sige. So, isa-isahon talang ni sa mga wala pa naka-request. Padala ka mo sa inyong mga request kay aton ina iga-play kag sumuman ang inyong mga talamyawon. This time, ano na? Once There Were Greenfields. Once there were green fields, kissed by the sun. Once there were valleys where rivers used to run. Once there were blue skies with white clouds high above. Once they were part of an everlasting love. We were the lovers who strolled through green fields. Green fields are gone now, hushed by the sun. Gone are the valleys where rivers used to run. Gone with the cold wind that swept into my heart. Gone with the lovers who left their dreams depart. Where are the green fields that we used to roam? I never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hides the day? I only know there's nothing here for me, nothing in this wide world left for me to see. But I'll keep on waiting till you return. I'll keep on waiting until the day you learn. You can be happy while your heart's on the road. You can't be happy until you bring it home. Home to the green fields and me once again. Kabit mga kabayanan, ang ambanon nga may tigulo green fields nagadulong sa inyo sa oras 9 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Dugang panaton banwa nga mga talamyawon diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa samtang igapli naton dugay-dugay ang ambanon ni Virilio Pirot nga may tigulo
kampo ni Ladyo. Good evening, bumudan, ginatamyaw ko lang gali ang akong lola nga si Elvira Jergos sang sa City, Bago City, nagapamatiin si Musubong from Jean Rose Jergos. May gabi bumudan, patamyaw kay mama ko. Daw na basahan ko sa Marigina, no? Sige. Nagyadubliyaw. Alipagid. Mayong gabi bumudan. Patamyaw kagagreet ko kay Nanay Elsa Arsinas sang Talisay, sang Happy Mother's Day. Kaparequest kami mutya sang kasakit. From Aina Isabel. Subong man, may lang gabi na sa kay Sherwin Marcowi, may gabi bumudan. I'm back. Doon di sa kuno sang nagligad makapadala sang iyang message na natabo sa cellphone ni Sherwin Marco man. Good evening, Shane Ruado, siling ni Sherwin Marco. Mga gabi bumudan, liw ko tayo sa akong lola nga si Judy Navalis Olminasan sang hinigaran Happy Mother's Day na Nay Long Life from Fruit Salad. Subong man, bumudan mayong gabi patamyaw kay Mama Dikay kay Iti nga nagapamatigid si Imbo sang Barangay Tagda hinigaran. Maraming salamat. Bumudan from Jewel Osorio. Good evening, bumudan, tamyaw lang liog family Untal kag Siskar sa Barangay 7 Magalyon from Leonard Untal sang Magalyon. Request kami bumudan Skyline Pigeon. Magpamatigili si Kuana, si ang ako niya kilalaman, no, pamati maglila subong. Sige. Din pagid Aris Edward Ed. Good evening, bumudan, pwede ka request to Ragsoy Eduardo Zamora sang Sumag. Subong man, good evening, bumudan, ginatamyaw ko lang sa Barangay Araal family Bulakha kag Wanisa, si Choy Dan Bulakha, Nining Bulakha, Jesus Bulakha kag ang Wanisa family sa Minlo Talisay, Choy Tuni kag Chay Fe Wanisa nga pamatigid sa Bumbo Radio. Magandang gabi fra Bumbodan. Lagi po kami nakikinig sa pa-shoutout po sa mother ko, Lorna Halanduni, Tito Eduardo Lastieri, Tita Nining Lastieri, palagi po sila nakikinig sa Purok, Matugnaw, Mabini. Pabati din po sa asawa ko, Caroline. Nandyan po siya sa Kuwait. Sige. From Janjan Villado. Good evening, bumudan, pwede ka request to Ragsoy. Okay, nabasahin ko na gina. This time, magkibinan ng ambanon nga may tigulo kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Inali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamutyang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtog, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinustos ang tingkaw, ang tarso nagbagay, kumapot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinipinsya,
tumunan gintigay sa tersyuhan gugmata sa raynahan kun madumduman bugtot ko nga ugangan daw malupok ang akong dughan tungod sang pagpinitin siya sang bayaw ko nga pirut dughan ko gapulorya ako dugangan paman gani sang biras ko nga sungi dughan ko kay daw magising pilit ko nga antuson asawa ko nga hapuon anhon kay swerte na ko. Amoy yagto mga kabyanan ng ambahanon nga may tigulo kampo ni Ladyo. Isunod nato na bumbupol ang baliling, no, ang cover lang sa baliling. Good evening bumbudan, ari naman kami ni Nanay Isabel gamonitor di sa Victoria City from ED Laos. May gabi bumbudan liw ko tayo sa akong lola nga si okay. Ay nakuan ko naman nagadulubling ilang kwadri. Yes, ilang message din pagid. Good evening bumbudan, ginatami ko akong tiyo kag tiya sa barangay Araal na Carlota City Dani Bulaca nining Bulaca kag Jesus Bulaca Jr. Kag akon mga pakaisa sa barangay Araal kag tiyo ko kag tiya sa Minlo Talisay City. Okay, from Kent Bulaca Wanisa. Good evening bumbudan, ginatamyaw ko gali si Lourdes Aragon Madrigal dalidang nanay ko gali kag si Mama Eli Bailon kag Rebecca Butana. Request ko guwit ng palad ni Vernie Gonzalez. Okay, DY and more power from Nimiver Alcazarin. Siya diri kita na sa baliling, okay na? Sige, kag din pagito ganing isa kag ginang, isa to Skyline Pigeon. Baliling kita na ya. Ang isang mutya Pelas na hiling anong ganda Tulad mo'y bituin sa kalangitan Tulad mo'y gintong kumikinang
kitang tunay. Puso ko sa'yo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Ayan, palakpakan naman po. Okay, ang ambanon nga may tig-ulo Baliling. Awit to ang si Baliling to na silinga palakpak no siya to si Baliling no. May kay gindala mo na si Baliling bumbupol. Sige, dugangan pa nato ang paglingaw sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon sa sininga kagabihon. Ang mutya sang kasakit abi, mutya sang kasakit ni kuan ni siya ni Virgilio Pirot. Ang iyang pag-amba sang mutya sang kasakit nga daw nagatalangisod, nga daw naganguy-ngoy. Nga nagapalaoy-laoy si Virgilio Pirot. Pero hindi na yang ngalan niya hindi na si Pirot ang iyang kuan nga apelyido, Virgilio Pirot hindi. Hayo niya lang na si Virgilio Pirot. Kay Pirot ng iyang matao. Ara na ang mutya sang kasakit. Sige abe, mutya sang kasakit abe. Tuganon sa buhat, tugaling butigo. Maluid kagalising tagi puso ko. Ang akong pag-amlig madugay hingation sa isa ka pisok. Nadula gilayon, diin ng matamis mga ginpanuan. Labas pa kaayo sa pahanumduman, sa hinali lamang imugin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat gisi-gisiun ko. Gisiun sunubong upod sang litrato. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Nga isa kadamgo, pananglit dampulang ini nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas. Sa tagi puso, bagay sining sulat gisi-gisiun ko.
gisiun sunugun upod sang litrato. Agud malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang na isa kadambu. Agud malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgu. Amuyad to mga kaibigan ang Ngutya sang Kasakit. Isunod naton bumbupol ang Skyline Pigeon nga cover. May gabi bumbudan ali na kami sa asawa ko gapamati harana sa bumbu paliyog tamyaw sa ako nanay Rosie Talavera kag sa mga utod ko da sa silay labi na gid sa akon asawa Ma'am Jerly Talavera sang La Castellana ang gatamyaw Alex Talavera. Mayong gabi bumudan pwede ka request Wildflower Skylark from Jamie Avellino. Good evening nga bumudan, pa shout out lang kami diri sa balay lalo na kay Tatay Cap William Flores. Nanay Nilia Flores Banaco Sando, ginsataw Tioy Ruming, kag nung si Sarasildo Tatay Bilar, kag Lita kag Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay. From Cura Flores ginsataw. Bumudan liog gali tamyo sa mga upod ko, si Gio Taging sakay bumudan liog gali tamyo sa mga upod ko, Gio Taging sakay Jibon Cordero sang Taytay Alicante, kag Fritz Buison sang Gargato Inigaran, kay Friends Campa sang Linaw, from Leonard Untal. May gabi bumbudan, request ko dalom sang Kahoy nga Lawaan, gamunto nang ko diri sa barangay Lukutan, Kabangkalan City. God bless bumbudan, from Fernie Española. Good evening nga bumbudan, ginatamya ko gali si Rosalina Magbanwa dira sa Purok Nipa, Barangay Busay, Bago City, kay Maninay Sally. Request ko bumbudan, Kuring ni Nining, from Lourdes Aragon, Madrigal Dalida. Bumbudan, good evening, request ko bumbudan Tragsoy, damo kami nagalantaw dili live, sarana ari kami sa Manlukahok, si Anet Cabaliro Kanatiha. Bumbo Daniel, may gabi nang sa tanan nga tagpalamati isang bumbuharana idol, pwede patamyaw sa akon tatay kag nanay si Sani kag tatay Danilo sang barangay Kunsing Ibi Magaluna, kag sa tanan nga pumuluyo sa barangay Kunsing, may gabi sa tanan. From Donel Española, nautod ang message na way ko din na Seymour. Balikan ko na karon. Good evening, Bumbo Dan, watching live from Asinday sa Bela. Tamyo lang kay Maninoy Bibinsya Juanillo. Request ko kay gikumot-kumot sa akong kamot. Okay. Good evening, Bumbo Dan. Please greet sa akon mother-in-law, Mamang Pidang Cortillo, Happy Mother's Day. Asinda Librada Concepcion Talisay. Request ko lang matud nila, from Liz Gina Lumagi Cortejo. Good evening, Bumbudan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lupis family, Roland, Maika, Pamela, Jason, Jofel, Evelyn, kag Nelson, from Joseph Pacifico. Mayang gabi, Bumbudan, ginatamyaw ko si Nanay Elsa Arsena sa Happy Mother's Day. Nanay, the best Lola. Swerte kami katama. Salamat Bumbudan, and Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay. From Christine Lois. Pa-request gali sa kanta nga sino ang dapat basulon, iyan ni Pirot. Thanks kid Bumbudan. Sige, ari na ang Skyline Pigeon. Pamatian na ito na be. Turn me loose from your
corresponding move along the legs of the skyway for this dark and lonely room. Projector shadow cast you in my eyes, and there are all the world outside, thinking all the ways that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray. For just this skyline vision, dreaming of the orbit, waiting for the day when he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline vision, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline vision, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of a new morning, to laugh and cry, to live and die, and the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please bring me from the sinking metal wind and open out these gates towards the sun. For just this skyline vision, dreaming of the orbit, waiting for the day when he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline vision, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline vision, fly towards the trees you left so very far behind. Kyra and Pigeon na Banwa nagdulong sa inyo sa oras 33 minutos na kaligan sa tagdang alas 7 sa gabi. Isunod na ito ng sa Skyline Pigeon amo ang may cover na turagsoy cover lang bi, no? Okay mo isunod naton. Bumudan pa request po ako lumang simbahan. Nakikinig kami habang nagsashot. Thank you from Janjan Vilado. Good evening bumudan. Liog ko tamiyo kay Robinson sa Candoni. Salamat from Eduardo and good evening bumudan liog tamiyo sa Iloy ko Salvacion Naudinis. Happy Mother's Day. Request ko Babe from Sally Herota. Mayang gabi bumudan kapamating kami din sa barangay Masaling Kawayan Family Along. Liog greet kay Lulo Claudio Calaw Along na nagapamati sa gid sa iya Duyan from Cheryl Josh Alcohada. Kag Subuman, good evening bumudan, live monitor ko di sa Tangob, please greet kuda sa ila sa Tapi Kabangkalan kapamati gid na sa sila sa imo programa da sila ni Mama Dayan, Tita Pilisa, Papa Didoy, Nelson Bibi Samsam, Manang Telma Lubaton. Salamat gid from Bumudan. Pwede ka request may bukas pa. Kag Happy Mother's Day sa tanan from MC Fuentes. This time, ang ambanon nga may tigulo turagsoy. Ginsag ko ang sapa-sapa dito sa may talam na
ang turagsoy nga ako na dapat ginimo kung anilang pang-apo ang mga bisita kabarkada o sa inuman nilagpang nga turagsoy among ginsumsuman nilagpang ko nga turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlakdan pagit sang hinamos pinamalhas gid kami sang higo ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linag pang nga turagsoy kanabit gid bro pagkatapos namon sang kaon linag pang kung nagbati may nagadihal may nagasiyop-siyop kay ang bibig tama gid kahati may naga tulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sa turagsoy nga akong linagpang tama gid kakahang linagpang ko nga turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy hinlakdan pagit sang ginamos pinamalhas gid kami sang higo ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linag pa nga turagsoy kanabit gid bro pagkatapos namon sang kaon linag pa kung nagbati may nagadihal nagasiyop-siyop kay ang bibig tama gid kahapdi may naga tulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sa turagsoy nga akong linag pang tama gid linag pang ko nga turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlakdan pagisang kinamos pinamalhas gid kami sang higo ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linang pa nga turagsoy kanabi gid pro linang pa ko nga turagsoy sa sabaw pinagalangoy-langoy kinlakdan pagisang kinamos pinamalhas gid kami sang higo ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo nilang pang nga turagsoy kanami gid pro Okay, salamat gid sa kay Val Ortiz. No, sa ambanon turagsoy. Trupa vibes. Sige. Mayo man ang iya nga turag nga version sa turagsoy. May ari pa kita guhit ng palad. Guhit ng palad, no. Isunod na to ang guhit ng palad. Pero balikan ko anay ang dugang paginaton nga mga talamyawon sa sining gabi. Bumbudan pa request ko pa ko po ako lumang simbahan from John Villado. Okay, nabasa ko na gina, no? Subong man din pag ibang mga talamyawon. Sige, balikan ko lang dugay-dugay ang ibang mga talamyawon. May guhit ng balad kita na. Sige. Isunod natin mga kabayan ang guhit ng palad. 40 minutos ang nakaligad sa tag na ng alas 7. Padayon ko muna kapamati dito sa platuntunan. Bumbo harana kag iban pa. Sige, pagitadab lang miga mo nga nagkanta sang ito ba ang guhit ng aking palad. May ari pa kita
Babe, Wildflower, kag idalom sa kahoy nga lawaan. Kag may ari pagidiri request, kuring ni Nining. Ang kuring ni Nining, daw na resurrect ang kuring ni Nining. Daw may nga nagliga daw. Daw wala na ni ma-request ang kuring ni Nining mo. Kag may ari pagid mga request. Ato nagsoy bago lang tapos may matud nila. No? Ara na ang guhit ng palad. Siya, be? Ay tamis ng ating pagmamahalan. Akala ko lahat ay walang hangganan. Subalit, ang kwento'y biglang nagbago. Lumimot ka sa ating pangako. Kahit giliw, ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago. Pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang guhit ng aking palad? Sa pag-ibig, ako'y sawing palad. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Sige doon na utod siya. Balikan nato na bidugay. Ang guhit ng aking palad. O sige, okay na lang. No? 42 minutos sa kaligad sa tag ng alas 7. Bilis ato na pagpalagad sa palatuntunan, bumbuharan na kag iban pa. Magkabalik kita, pagkaligad lamang sang pinakamang importante nga mga panundom. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagkabinan sa ato ng pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbo, Harana kag iban pa. Balikan naton ang aton nga mga talamyawon. Bago lang to ang antistan guit ng palad to no ang ginplay kagina. Ang isunod naton igapabati mga kabayanan ang ambano ni Cesar Barreta nga may tig-ulo babe no, pero karon dugay-dugay kay balikan ko anay aton nga mga talamyawon. Good evening Bumbudan, lihog tamyaw sa irigasyon Gimoy sa pamilya Barsinal. Lihog ko request dili tanan long hair rocker kag muli ako sa Antiki Bumbudan from Hintulia Barsinal. Bumbo Daniel, pwede pa-request mabugnaw ang lasang para gidi sa tanan nga mga pumuloy sa barangay Kunsing, maing kapistatanan from Donel Hispaniola. Maayong gabi, Bumbo Dan, greet ko lang si mama ko, Pising, nalipay gid kay nagsiga na tapos sang malawig nga brownout diri sa Palangka Village,
Barangay 21, Victoria City. Thanks and more power from vlogger nga di sikat. Bumudan liog kutamyaw, gapamatigid sila subong si Sir Johnny Houdini's, Sir Gisli Congisti, Sir Idnel Idimar Kitko, Ma'am Lani Hirotala, kag Lalay kag Tiri from Enrique Sally Hirota. Bumudan, good evening, marikus ko tani isang kahit kunting pagtingin ni Rick Sigrito from Lourdes Aragon, Madrigal, Dalida. Good evening, Bumudan. Happy Mother's Day sa tanan nga mga senior citizens nga mga nanay kag sa mga hubin nga mga iloy nga huwaran. Happy Mother's Day sa inyo tanan, labi na gid sang iloy nga tupad ko ang akon mabuot kagwapa nga ispusa si Merlinda Isada ni Panggi. Ang amon song request amo ang For Mama. Ang naga-request Yuluhiyo Uloy ni Panggi Senior. Sige. So, yari na ang ambanon nga may tigulo, Babe. Sang una ko pala ikaw makita, Babes ako sa imo may luyan na, bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka, kagako wala kila magapati. Wala man lang ako sang nakita, isa kagabi nga ikaw wala, kalimay kaupod ka namang iba. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maong mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Pinili ko nga ikaw ang kalingan, pinpilit ko bisan masakit sa dukha, apang sang ikaw nagpalaki. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hibog maong mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapag magabag mo, o besan o mo pa inimahimo, hinaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinpilit ko bisan masakit sa dukha, apang sang ikaw nagpalapit.
Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagitsang luya. Nabatyagan ko sa mapugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang kong mamula o ilang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O babes, o ka pa magabago. O babes, o mo pa ini mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, amoy ito mga kabyanan ang ambanon nga may tigulo babe. 4 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 8. Diri sa ato nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ang next song Bumbo Paul Wildflower, no? Gitamyaw man si Nanay Magdalena Ibasco. Happy Mother's Day. May lang ang pagpamati sa Team Bambo. Greet ko lang si Stephen Garong, kag Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia. Si Ayon Hirotsi, kag si Eagle sa Panaad, kag si Grima Oliveros, nini kag si Warlet de la Terna, kag si Edgar Dakipil, kag si Bravo Papa kag 144 sa Dumangas Iloilo, kag si Inka Magbanwa sa Punta Raimundo, kay gapamatigid sa Bumbo. Ang request, babe, tinapli na naton magulang ang ambanon nga may tigulo, babe. This time, ang ambanon nga Wildflower. Ang iban nga mga talamyahon balikan naton karon dugay-dugay. Kay unaw naton na ning Wildflower. Sige abi. Kung okay na da si Wildflower, no, kay amo ning sunod naton Wildflower, kay may ari pagkita sang dalom sang kahoy nga lawaan. Okay na? Okay na to sa Wildflower? Sige abi. Ang aton nga sunod nga ambanon ang Wildflower. She's faced the hardest times you could imagine, and many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears, and the sorrow no one hears still rings in midnight silence in her ear. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down
by chance that I should hold her, let me hold her for a time. And if allowed just one possession, ooh, I would pick her from the garden to be mine. Be careful how you touch her, for she'll awaken, and sleep's the only freedom that she knows. And when you walk into her eyes, you won't believe the way she's always paying for a debt she never owes. And the silent wind still blows that only she can hear, and so she goes. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. Oh, let her cry. She's a lady, lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall, let the rain fall. She's a free and gentle flower growing wild. She's a flower growing wild. Kamuya ito mga kabiyanan ang ambanon nga wildflower. 2 minutos na kaligad sa tagna nga alas 8. Kag panahon ko mong nagapamati diri sa palatuntunan ang Bumbo Harana kag iban pa. Ang sunod naton gigapamati ay dalom sa kahoy nga lawaan daw ay ginisya sang cover, di ba? Doon na try na nato sa gigad mo. Dawala ni ang dalom sang kahoy nga lawaan. Ang sunod na lang natin paliglang ko na pangita sang dalam sang kahoy nga lawaan, no, pero may ari pag diri isa ka request nga kuring ni Nining daw madugay na nga way kunin mapabati ang kwan mo ang kuring ni Nining si gabi kuring ni Nining tanay. Palangga ni Nini ang iyang kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni Nining. Happy sila sa bidingin. Sang isa ka adlaw nga Sabado. Naglapat ang kuring nagkadto sa disco. Nagsunggod kay Nining mabuot nga kuring. Tungod lamang sa kay akin. Kailo nga Nining kay nagtalangison. Wala sing kalipay halos manginaon. Sa adlaw kagabi kuring ginahandom. Pirmi lang ga konsumisyon. Sa tihak nga bahin subok man ang kuring. Wala sing kalipay kung wala si Nining. Abang kay anhon niya ara iya galing. Pinpin di sarapin di almasin. Nagligat ang oras at
ko. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tunghan, naggali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay si Nineng, story nga may happy ending. Story nga may happy ending sa kuring ni Nining. Bumudan the PM, ma-request ko tani isang kahit kunting pagtingin ni Rick Segrito. Sige na, nasulat ko na di kagiina. No? PJ Samson, siya good evening bumudan, request lang ko Carinyo sa Lipilita Corrales para sa mga taga Sitio Ubos, San Enrique kag Sumuman, sa tanan nga taga Sitio Ambacan, San Enrique, salamat and more power from PJ Samson. Good evening bumudan, happy Mother's Day sa akon Iloy nga si Diday Alpas, Nanay Ardia na Kibiti, sa akon palangga Susmita May Kibiti, sa Sitio Bukalan, Barangay Aris, Bisol Carlota City, God bless. From Blackjack Junjun Alpas Jr. Good evening nga bumudan. Dato. Ang isa pa gid niya, good evening bumudan, ginapatamiyaw ko si Gloria and Edie nga nagapamatigid subong. Salamat gid from Adina Lumia na Iraq. Ginasuli-suli yung ngalan. Ginasuli-suli yung bulayan mo ta magbasa sa ginasuli-suli ngalan ba? Sa dalam sa kawing lawaan, may ara na cover, why? May ara? O, sige, abe. Sa imo gihatag ko ang singsinga bulawan, agud magsilbi nga handumanan. Sa may isang liwat ginukit ko ang matamis nga likrang I love you. Bulak ka tapula nga gihatag ko sa imo, tanda nga manginimo gid ako. Lakat sang panahon wala ko gid huna-huna, palangga ko nagbago ka nga ang puno sang kahoy, nga amo ang saksi sang tanan, sang gugman naton subong nangilulungan. Daw gintihak ining kasing-kasing, naging uli mo ang akon singsing. Ugma mo nagluib, wala magtuman sang saan, pariho sang singsing kung naglubad. Siyang napukan sa nganyang
nabasa ko ang ginugit nga litrang I love you. Sa nganyang nalaya sa gihapon nabasa ko ang ginugit nga litrang I love you. Ang ginugit nga litrang I love you. Ang ginugit nga litrang I love you. Sa idalom sang kahoy nga lawaan, 12 minutos ang nakaligad sa tagna nga las 8. Padayon ko mga nagapamati diri sa Platuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Ang migamo Bumbo Paul pa kantahon tabi sa matud nila. Sige. Kaya na may request rin matud nila. Ti pa kantahon tang miga ni Kwan, ni Paul sa ambanon nga matud nila. Sa mga wala pa magkapanamyaw kag magka-request, ipadala inyong mga talamyawon kag inyong request diri sa comment section sa Facebook Live kay ato na pagabasahon. Kag padayon ko mga nagpamati diri sa Platuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Okay, sige. This time mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo matud nila. Matud nila ako dili angay nga magmanggad sa imong kuma. Matud nila ikaw dili malipay, kawa ako'y bahandi nga kanimo igasa. Kugmang putli mauday pasali, mauy bahanding labaw sa bulawan. Matud nila kaano gun lamang sa imong gugma ubaray. Dili maluwag kining pagpati, bisan sa unsa nga katarungan. Kay unsa pabili ning kinabuhi, kung sa gugma mo hinikawan. Ingna ko nga dili ka mo tuo sa mga pagdamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo gawangon, danggo pasali sa gugma mo. Kay unsa pabili ning kinabuhi, kung sa gugma mo hinikawan. Ingna ko nga dili ka mo tuo sa mga pagdamay kong naangkon.
ang ambahanon nga may tigulo matud nila. Ano mag-uning italamyawon? Sige. Amo na itong Migam, no? Nagkanta sa matud nila. May Happy Mother's Day lang sa kay Trisita Libuon. Nagapamating siya subong. Good evening, bumudan. Palikutan mo sa Happy Mother's Day sa akon Iloy nga Sinilda Himilyan. Ang akon ugangan Maribel de Asis kay labi na sa tanan akon nga asawa si Rinabel Himilyan. Kag ang akon mga utod kanday Jusel Padillo Himilyan. Jusilianos Judith Himilyan, Marisa Tilanas kag pamilya ko sa Valladolid. Paligmantamyaw ang gwapa nga maestra sa Inocencio Locasan Elementary School, si Miss Josephine Abaring kag ang tanan nga family Abaring sa Barangay Abuanan. Request lang bumudan sang kanta nga Mutya Ka Baliling. Salamat gid nga madamo from John Ray Himilyan. O galing kay na-play na naton kagina ang Baliling. Tapos na. Sino ang dapat basulon? Nahan. Amo nang sunod yan, di ang hakon. Amo nang sunod nga ito ni Patukar, bumupol. Sino ang dapat basulon? Siling ni Pirot. Ang bot kung sino ang dapat basulon, kaya kung sa drama pa ya, sino ang may sala? Amo na. Sino ako ang dapat basulon? 17 minutos na kiligid sa tag ng alas 8. Para kung muna pamati diri sa palatuntunan ang Bumbo Harana kag iban pa. Sino dapat masulon, Bumbo Paul Arana? Nadakpan mo na si Pirot. Sino ang dapat kuno basulon? Tini pataka balo kung sino ang dapat basulon, pamatian tanay siguro ang kanta kag ta makadesider kung sino ang dapat basulon. Yari na ang ambanon, sino ang dapat basulon. Ang atong nga papel bilang ginikanan, katamis ka pait na pasimpaladan, kapritso sang anak kinahinabunan, kag napabugal pa, kag napabugal pa sa mga kaabyanan. Maayo man tani ang paggusto-gusto, kay hindi ka batyag tawag nga pigado. Apang kun mabuyo sa madamo nga bisyo, halos naton kadton, halos naton kadton ang aton nga siko. Dapat gid nga tamdon sang mga kabataan ang pagsakripisyo sang mga ginikanan. Kung anong trahedya na pagkibatuan, lamang mapaagom, lamang mapaagom mga kadungganan. Sisinugit pala ang dapat basulon, kung ang mga anak nagmali na pasun. Ang sobrang kahigpit hindi man matarong, yara lang ang sabat, yara lang ang sabat sa kaugalingon. Hindi man mabasol ang mga ginikanan, sang pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalangga na pagkit sa dughan,
nga sang kasing nga sang kasing ginaduyan makalikaw lamang sa mga pagsulay kung ang mga anak bastante salaygay mapugnaw nga pulong among mag-aubay kag ang pagpahangup kag ang pagpahangup sang iloy kag amay mapugnaw nga pulong among mag-aubay kag ang pagpahangup kag ang pagpahangup sang iloy kag amay. Kamuna ang pamangkot sinong dapat masulon, no? Ara na ginaguro sa kabataan kung isamo kay bisan mo kadisiplina kun ano do kabudlay no do makasiling ka man nga ginikanan or kabataan ay do kabudlay o disidiran kung sino ang dapat masulon. May lumang simbahan ka na. Dili lang kita sa lumang simbahan no. Maayong gabi Bumbudan, ari naman kami nagapamatismo programa Bumbuharan na palinog paligpatukar sang akong gugma. Listening from Barangay Villamonte. Si Virgilio Hurulan ini ang member sang Anay Bumbubayanihan Drivers Club. Sige. May gabi Bumbudan watching FB Live diri sa North Caloocan, Glacerio Ugatis. May gabi Bumbudan, happy Mother's Day lang kay Nanay Evangeline Sinaon kag sa kay Chay Magit La Chica. Tirwil kag Primavera family. Salamat gid Bumbudan. Ang nagapanamyaw Francisco Sinaon. Lumang simbahan abe. Sige. Sa lumang simbahan aking napagmasdan dalagang binata ay nagsusumpaan sila'y nakaluhod sa harap ng altar sa tagi-isang kamay may hawak na punyal. Kung ako'y patay na, ang hihilingin ko lang dalawin mo giliw ang ulilang libing at kung marinig mo ang taghoy at daig yao'y pahimakas ng sumpaan natin at kung maririnig mo ang tugtog ng kampana sa lumang simbahan, dumalaw ka lamang, lumuhod ka giliw sa harap ng altar at iyong idalangin ang naglawong giliw
kampana sa lumang simbahan. Dumalaw ka lamang, lumuhod ka giliw sa harap ng altar at iyong idalangin ang naglahong giliw. Sa lumang simbahan, 27 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8. Okay lang Bumbo Paul sa lumang simbahan way mautod. Sige. Amo tong mga dinumaan niya nga mga panganta, no? Mga basta mga muna nga daw gapabilog-bilog sa tiyog daw mga sanguna gijablaw. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol. Yan sa aton nga pangalaga diri sa platuntunan bumbuharana kag iban pa 29 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Ano ganito, may bukas pa? May bukas pa. Kung ino mo na pag-pronounce, may bukas pa. Lain naman lang may bukas pa mo kaysa may bukas pa. Kag lain mo lang may kaspa. Sa bukas pa. Sige. Sa may bukas pa, anay kitabla. No, kag tapos ang may bukas pa, ang ambanon nga dili tanan lungher, rocker. May ara lungher nga sa Bumbo Radio, hindi man rocker. May bukas pa, ari anay. No, pamatian ta ang may bukas pa. Damdamin ang kasawian
nakalaan bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal, nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa liglig, buhay ay ganyan, mayroong ligaya at gugmay. Maghintay at may nakalaan bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal, nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa liglig, buhay ay ganyan, mayroong ligaya at gubay. Maghintay at may nakalaan bukas. Bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal, nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal, nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal, nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Salamat gid no amo ito mga kabyanan ang ambahanon nga may tigulo may bukas pa. 35 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 8 sa gabi. This time mga kabyanan, antes ta magadugang sa aton nga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Magakuha kita sa report sa aton nga Bumbo International Correspondent sa Cambodia, si Bumbo April Dawn. No, kay makuha kita sa update sa sining hampang ang boxing, no? Boxing match between sa Pilipinas kaya kuan ni sa para sa pagkuha sa gold medal. Kaginan interview naton si Bautista, nakakuha sa gold medal sa boxing
featherweight division. Subong tanaw na ito labi kung ano ang naging kapalaran sa mga remaining Filipino boxers no nga napasabak subong sa 32nd Southeast Asian Games no ginapatigayon dito mga kabayan sa Cambodia. Ara na si April kay sa Piakalinya si Bombo International Correspondent April Dawn. Ma'am, mayong gabi. Sige, gabi. Okay, sige. 38 minutos ang nakaligad sa tagda ng alas 8. Ara na si April Dawn sa Piakalinya. Ma'am, ang gabi. Mayong gabi. Si Okay ang Bombo ako Daniel nga ni ma'am audio. sa Piakalinya. Okay, mayong gabi gid sa tanan nga nagapamati sang Bombo Radio. Kumusta na ma'am ang hinampang kag ang particularmente ang sabayin sa boxing, ano ang naging kapalaran sa ating mga boxers? Okay. Kagina actually sa boxing do na late kami, may ara kami nga event nga na miss, pero the rest ang hampang nakahingagaw kita. Kag kag nakalantaw kita sa sininga gabi ang isa ka boxer nga nag hampang pagabot namon kay tapos na, so wala ko gid makuha iya name. Pero ang sa 54 kg nagdaog kita sa when it comes sa 67 kilograms ka division, utod sa pagkabalo ko utod ini siya ni Nesty si Pitesyo man, pero na ano kita over Thailand, so bisan na mo man na silver man kita gihapon. Next naman naton isang aton nga 80 kilogram nga aton nga representative si Tupas. So medyo na ano man to siya, pero daog siya over Thailand, pero carry Japon naka silver kita kay ngila ni subong is hampang is finals mo. So bisan maperde pa sila sa ilang kontra, may mabalon sila Japon nga medalya. And ang last nga naghampang sa aton nga women's division among si Nesty Pitesyo. So no doubt nga nagdaog kita sa sa Philippines. Ang kontra niya to taga Indonesia. Yes, taga Indonesia. Okay. So bali nangin maayo ang performance sang aton nga mga boxers sining hapon. Yes, Bombo. Actually, though bisan may mga kita may mga perde kita damo kita Japon sang wala gid Japon sang may wala gid Japon sayang kay it's either gold or silver ang aton nga nakuha. Oo. Okay, sige. So bagluwasin ano pang mga panabuton nga may ara pa nabilin nga mga events nga aton pagapasakupan? Oo, may ara pa gid nga mga nabilin. So far sa mayara kita water polo pabuas sa manang ginlantaw namon gina before sang boxing, so naghinangagaw gid kita kay gusto gid naton mamita ang aton nga mga Ilonggo boxers gid actually. Nakatsikahan naton sila kay gina sang gambay lang kay dogadali sila kay awarding na. So as far as I know, ang hambal nila na mention nila nga buwas mabalik na sila sa Pilipinas kay tapos ng ilang mga games, ng ilang events. So ang mga nabilin may ara kita kagina water polo, tapos volleyball, wala ako kabalo kun finals ato kay wala ako naglantaw volleyball kay ginhingagaw ko makalantaw boxing. So far so far amo na malang na ang mga nabilin ng water polo gid kagina gin suportahan tang aton nga ang aton nga team kay so far sa first day namon nga tan-aw sa water polo wala gid supporter, so hambal namon mabalik gid kita para masuportahan para ma-encourage man ba lang aton nga mga players how kay lain gid ang ila performance kung may ara gid cheer sa ila mo. So kagina nagdaog man kita kontra sang water polo naton is Cambodia. So kalayo sang diferensya 20 kita, tapos ang Cambodia ara lang sila 4. Pero ano na medal iningin awagin sa polo? Sa water polo though elimination hindi ko kabalugid actually kung paano ni si ilang pag-rank. Pero base sa ila mayara pa sila ngampang buwas, hindi ko mahatagid ang information kung is it for semis or for finals na ini siya.
Pero may last sila nga game buwas amo nang at ang hibaloon namon buwas. Okay, sige. Magluwas si ni April, ano pa gid ang iban nga mga na-encounter mo dira? Ano pa gid ang iban nga mga observation? Kagabi nakalantaw kita sang esports ang ML. Actually wala gyud kita na idea tungkol sa parte sa ML bala kay hindi man ko yang players pero kung nagatuto kagali sa gampang ng aton nga mga players kontra sa Myanmar kagabi matang-mat mo maintindihan kung paano ni galing ML nga ginahampang. So ang kagabi naton naging successful ning ilang hampang kay nagdaog kita over Myanmar tapos kagina finals na sila sa kontra nila Malaysia. Di base sa result nagdaog kita ang gold subong sa ML actually do mga 3 consecutive years na nga kita kuno ang nagano sa ML mo. Ano Kita ang daog sa ML mo ML. nang, So sa mga computer games? yes, oo, amo nang Mobile Legends. Yes, oo. Ati hindi Naki-cheer man kita tabi sa sila nakaintindi. sa Pilipinas kay ang mga tao, ang mga gampang di sa Pilipinas siya sang ML ya tutok na tutok mo. Wa na gani kaon-kaon eh. Oo, pagka pakita mo ba lang nag-evolve nagidyang aton nga sports ya hindi na lang ya when it comes sa physical nga sports kunti pati man ini sa ML ni which involves also sa strategy mo kung paano ka mo as a team gamon eh. So ga-adjust man ang ga-adjust man ang aton nga mga SEA Games so hindi ko patihan nga sports na ni subong ang ML. Pero tinaw pag sila mo email do di makapati nga may ara na lang nga nadala na sa sports event ang email. No, why na yan nag-involve sa physical mga physical contacts da or physical yang nga gagamit kayo physically do ang more in sa mind no kay ti kun ano kaya tawag sini kun abti kag alertong imo nga mind amo ginang plus factor nga makadaog ka sa sinangampang. Oo, daw na-amaze ko gani kagabi paglantaw ko. Actually wala ako plano tani maglantaw pero samba ko sige let's give it a try kung paano ni siya gakalatabo at least may update man ko bala in case nga pamangkoton niyo ko kung ano ang gakalatabo. So far sa tanan nga events nga na-joinan ko, amo ning ML ang pinaka komportable ko kay ginhiwat sini siya sa theater, may big screen tapos ang duwa ka teams, piyak 5 ka players, kag tagsa may charger, may cellphone nga bit-bit, may heating pad para sa kamot nila. Kanagmi sa mga pulong ko ando gaming chair ginabalahaw do naka-ready, ginaka-set up with lights and effects kanami actually bisan ikaw nga galantaw ka komportable man sang imo nga sitwasyon kay may aircon, may kalumok sang mga siya compared sa iban nga events nga syempre mapongko kagit sa ano lang bala sa semento lang pag mainit pa so kanami lang so kagabi kanami gid sa mga bisan gabi na natapos lumang almost 11 o'clock na dire so that's 12 o'clock dira sa Pilipinas kadamo sa Japan sang Filipinos nga nagpabilin gid para patapuson gid ang bilog nga game. Okay, pero paano nyo na ginalantaw? Ano may ara na widescreen? Oo, may ara actually bilog gid siya nga wall sang theater, amo na siyang gingamit ang stage bala nila sa may likod. Amo gina siyang bilog nga space gingamit. So lapad-lapad gid siya makita mo bisan ara ka pa sa likod-likod nga area kitaon Japon. Tapos hindi siya pixelated ka, klaro-klaro gid siya. So kanami isang experience actually first time ko ni kag hindi man ko mahilig sa ML pero nag-enjoy man ko kagabi isang amon experience man. Pero hindi man na siguro nagkakulugan kay daw nag-enjoy ka to, do ma-email ka naman. Oo. Daw cheer kami sa wala kakaintindi actually. Pero kanami gida kanami. Ang importante nakakuha sa gold medal ang Pilipinas. Ay yes, ang mga pinaka-importante. Amaze ko kay mga kakagagmay pabala sa ilaw, mga bata pa pero grabe na kabasko gid sa ila magalalampang. Kay dira pa gid gani ang maayo sa mga bata pa kay dasig ang ilang reflexes bla. Kadasig sa mga kamot nila maghululag. So katawhay lang sila magpungko kung tulokon mo pero
compared sa screen nga kakalatabo kag sa ila nga nagapulongko lang do ka dako isang difference balahaw nga abi mo ka relax ang sila kali kadamo na sang nagkakalatabo sa within sa game na. Oo, pa-relax lang pero ang utok gandar. Oo na. Kag they work as a team kit ya. April Dawn, no? Salamat gid si mong oras kag kuha naman kita sang update sa imo sa dugang pa nga mga events, no? Siling sang mga nagapamati doon siya dapat sa SEA Games siya kasi physical sports lang kuno. Tigali kayo ito may mo kayo nag-evolve ganing sports April. Yes, tood. Gid kay mayara pag gani PUBG gid mo pero lain naman siya yung venue. Abutong kabalo sa nang aton nga mga gapamati ang PUBG. Do game man na siya. Do ML man nga level do na. Mayara pag na siya amo pag ang amo nang galagaling ang wala na mo na lantawan. Amo gali. Ate sige, April salamat gid si mong oras kag mayong gabi sa liwat. Mayong gabi kay reporting from Cambodia. This is April Dawn Hermonio. Basta Radio Bombo. Okay, nabatian mga kabiyanan si April Dawn Hermonio, no, ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa Cambodia. Ti mayo man niya kay tutok na tutokin si April Dawn. No, bisan alas 12 sa gabi na arya pa sa sagwa kag na-amaze gid siya sa mobile legend nga naging kabahin sa sports sa SEA Games kag naging champion ang Pilipinas, nagkakuha sang gold medal. Hindi makakuha sang gold medal nga. Sus, ang mga nagampang sa MBL nga tutok daw. Hindi na why na paligo mo? Nagakakutuhon na lang ang buhok sa why na paligo? Sige na lang kapot sa cellphone or sige na lang computer. May ara gani ko kilala nga sa sige niya ka email. Hindi adlaw kagabi lang iya nga mata daw lubok na sang daw mata sa bukaw nga lubok mo. Nagapula na. Ang iyab lang nga plungkuan nga tiga tong plungkuan niya nagluhob sa buli. pero amo nang nadumduman ko ang kilala ko sa una nga Tai Chi master. Sinya softness conquers hardness. Ang puting ganon nga ang bagay mapinitrip ka sa humok mo. Ti humok ang buli nga sige pungko to sa bangko. Sa uli bangko nagluhob. Nagluhob ang bangko kakatiga. Napirdi pa sa humok ng buli. Imagine mo na nga waya linali sa computer kaya magsige na ka email. Ay, ubanwa. Ate, sige lang nagbunga ang sige naton ka email. Kaya nakakuha kita sa gold medal sa SEA Games. Nag-intra na ang email nga hampang sa sports, no? Ayos 11 minutos ang nabilin kay magadakat kita sa tag ng alas 9. May ginkawatan pata may ginkawatan pata nga atlet. Dito may ginkawatan sa among gali. Ay, grabe no. Sige, balik kita sa Bumbuharana kag iban pa. Dili tanan, may ara ka na dili tanan. Ang dili tanan lungher, racker. Dili tanan racker, lungher. May ara lungher, nga hindi man racker, pero ari nagaparakir-racker. Kaya ang ginapabati kanta, mga pangharana. Pero lungher magyapon na. Di ba? Sige. Dili tanan. Bato-bato sa langit ang maigo hindi makig. Siling sang kantang dili tanan. Dili tanan gwapo. Lalaki. Ano ganito? Ito na yung ratings mo. Lalaki. Dili tanan lalaki, matso. May matso. Pero hindi kayo lalaki. Ayo. Kung isa hindi mo patod, no? Hindi ka ganyan makahusga sa physical nga appearance lang. Ara na? Ang dilitanan? Sige, abe? Smells like Urban Max is back. Yeah, man.
tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki, nga usab kay nagparituki. Yeah. Dili tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang, sa ilang sinina nga bagong giutang. Dili tanang kurak politiko, dili tanang politiko kurak, na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dili tanan, maoy akong giuluhan. Nining kantahan, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway hinungdan. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Oh. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Yeah. Dapat kita nih, kuat ya. Dili tanang rocker long hair, dili tanang long hair rocker. Dunay uban para kiraker lang, unya di ay to way kalibutan. Dili tanan maoy akong iuluhan. Nining kantahan, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway hinungdan, baby. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Dili tanan, rocker, long hair. Ay iba long hair lang. Sige. 5 minutos na nabilin yung magadangan kita sa tag ng alas 9. Dili sa ito na pagpangalagad sa platuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. May ari pa kita diri mauli sa Antiki, no? Next song naton, iga pabati mauli sa Antiki. Buhay rin ako nga sa marayot ka eskwela. Malawig rin nga sa marayot nagaumbra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot, magamo nga sitwasyon. Maulit ako sa Antike,
ay nahiglaw ng gitaken magturog sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linapwahan ka, linaka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag sirigwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa antike, magbaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagkapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong ng pagpalangga, nagkapagbuhin kang kamingaw. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ng gitaken kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ng gitaken marigos sa baybay. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ng gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ng gitaken kay nanay kag tatay. Mauli gid ako sa antike. Ang aton nga katapusan yang song. Igadulot sa inyo sa siniya nga gabi kay daw gin kulabos kita sa oras. 1 minuto na nakiligid sa tagda nga alas 9 ginakulabos kita sa oras banwa dinhi sa aton pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan na kay iban pa. Updanay kita buhat sa palatuntunan bumbuhan na isaudto. Upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Ang
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario.
kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakaypasyaluan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita man ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidyat tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know
are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines.